gikan sa news center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa mga Pangulong Dinalan sa mga balita lokal, Power Watch Negros gina-question ang sinekos ang liquidation sang meal allowance sa ginpatigayon nga agma. Persona nga madamo sang kaso patay matapos ginluthang sang armado nga grupo. Sa balita nasyonal, borders sa Pilipinas liwat nagbukas para sa mga fully vaccinated nga international travelers. PNP may persons of interest na sa pagkamising sang 26 ka mga manugbulang gikan sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Pebrero 10, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa ne. Heto na! O mga aga, mga ka-aksyon, mga aga Aksyon Eden. Good morning, Action Boy. Kag sa tanan natin nga mga ka-action. Kag ano ning katabo sa aton nga Facebook man Nga how? Sige. Good morning na sa aton dira nga mga naga-monitor ya sa Facebook kag like and share lang kita mga ka-aksyon sa aton sining FB live broadcast now. Yes. Kag yes, good morning dira kay Michael June Season kag kay Archie Francisco. Yes. Nag-send siya 75 stars. Thank you Ara- so much. Si Kwan aga pa man si Jonathan, si Bia Jonathan, no? Toto Tan. Tan. Good morning. Good morning kuno kay kumarin niya Vanessa Mayo, kay kumarin niya Jinky Di Alagdon. Yes, of course. Kay sa aton sini nga mga EFC members daw si Ma'am Christine daw lapyo paniguro ay kay may festival. Ano ni kalihan? Oo, festival kagabi. Kanami Action Boy kay itingin pa dayon ni Mayor ya ang Okay. diwata sa DSB ano na ila the pageant. Oo. Tapos may pop idol pag sila nagtanaw ko kagabi. At least dito, damo dito gyapon. sa DSB ngayon Oo. tanaw. Ato ka Eh, to? Oh. sa Facebook. Amo na subong ang power kag advantage sa Facebook Action Boy. Okay. Kaya sa sigurado, limited man lang itong mga nakasulod man. Sa ila, ito yung patigayunan sang pageant. Okay. Sa Facebook na lang iba nagatanaw. Ayun mayo tayo mo na nagpulaw si Christine. Oo, nagpulaw si Christine. Kaya syempre, dudamo, wala mga kandidata, dulamot sila, pila to sila man, do 8 or 9 kabilog. Tapos sa ila nga Si Christine kandidata man? feeling ko daw nag-giveaway siya. Kung siguro. Basi ko na sana ang raining, de? Daw previous years siguro. Previous years, raining. Di Sila ni raining Ma'am siguro. Jinky Kaya lang kundi, doon. itungkod nga pila ka bulan nga daan nga wala ka kuan mo. Pila ka Pila ka tuig. tuig. Nga Oo. wala nakakali-kalihan. Patigayan, yes. Basi raining sila kung si Miss Jinky. Oo, sila gani. Pero at least amat-amat na Action Boy, no? Nga, duga, pangita gidya pagi ang aton nga, ano, nga LGUs, paano masigi ang programa para sa, ano? Hindi lang February 10 subong. Kahapon February 9. Kuan man Yes. bulang-bulang festival Oh man. yes, oo, sa San Oo. Enrique. Tigagapon nga ni may sports gid sila. Ay, gali ka? Yes. Dayon gidya. Dayon gidya, walang... Mayo. Ano ni si Richard man, good morning yesterday. Good morning yesterday ko. No. Ito siya tanay mo, no? Kung di kayo siya, kita ko siya ito nag-post. Daw kanta na kagapon. siya. Good. Good morning yesterday. Amo na, daw lang nakabati yan. I woke up Pay mo yun, Richard. and
Doon na tamaan kakapulaw sa Bulang-Bulang Festival. Galing kay Tay unlike dyan sa una, limited ang mga activities Aksyon Boy. Pero pasalamat na lang nga ara sa gyapon no nagbalik na matamat. Yes, so bisan paano, no? Oo. Sige. Good morning, dira kay Romel Pula Silva. Classmate ni sila, guro ni Kuan. Yes, do sila ni classmate ni Michael June Season, no? Ang kuan guro kapid guro classmate niya ni kay si Romel ni ang kapid niya ni si Ruel ato na sa States. Do ano Aksyon Boy no do ka rule gid nga once kapid do ka dapat do ka rhyming or nakalapit tayo do sa man na siya. Di pwede nga kapid siya ang pangalan ito si Eden ang isaya si Thea no? Hindi na yan kay balo kang natingob na lang na saya mo. Pares na Romel, Rowel. Ang gid lang ngalan. Kag may ara pag ko isa gani si James kag si John. Si James kag si John. Si James ang hindi ko ka astas wong kumakusugata kung hindi ko ka identify kung sino si James sino si John. Kay very identical. Identical gid sila ya, no? Makabalo na ako na Aksyon Boy ang Iloy gid mo. Ang Iloy kabalo sila. Very bisan magtalikod para kabalo siya. Nila ya. Lukso ng dugo. Astas mo gani mabal ako lang na astas mo kalipat ko kung sino ang asawa ni James, sino ang asawa ni John, sino ba na si John, sino ba na si James. May asawa wala man katalang no. Ay kung makakaanad ka na guro di ka man magtalang. Okay, sige. Standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:09, detalye na sa aton mga balita lokal. Gina-question sang Power Watch kung nga naglambot na sa malapit 5 kabulan nga wala na liquidate ang 437 mil nga meal allowance sang ginpatigayon ng online annual General Membership Assembly sa Central Negros Electric Cooperative Incorporated kung Seneco sa Septyembre 2021. Suno kay Wendy Sancho, ang Secretary General sa Power Watch, base sa impormasyon, ginatagan sang tag-1,000 ang 61 ka mga barangay para sa internet access kag cellphone load sa mga nagtampong sa AGMA, samtang ang 370 mil ang ginpain para sa meal allowance sang 740 ka mga purok sa 61 ka mga barangay nga konsumahon may 500 pesos ang kada purok kag 6,000 pesos naman nga service fee para sa mga coordinators. Suno kay isa man sang na-question sang Power Watch, amo ang pag-release ng Seneco sang budget sa ila coordinator nga si Patrick Halile kag external coordinator nga si Ernesto Pineda. Suno kay Teddy Makainaan, chairperson sa Alliance of Concerned Transport in Occidental Negros, nasaad sa dokumento nga highly recommended pa sang presidente sang board nga si Joji Tiap ang duha ka coordinators nga mag-compute sang budget para sa meal allowance, samtang si Eunice Castillon nga chief sang Member Consumer Integrated Services Division naman ang nag-encash sang cheque ka naghatag sa kay Halili kag Pineda. Sa karon, luyag nila matagan kung nga wala sa gihapon sang liquidation kung basihan ang bylaw sa Seneco, ini ang dapat ipasa matapos ang 7 o kung matapos ang 7 ka adlaw. Patay naman ang 31 anyos nga lalaki matapos ginsulod siya puluyan kag ginluthang sang makapila ka beses sa Purok Kabakawan, Barangay Villamonte, Syudad sa Bacolod, las 4:30 sang hapon ni Miyerkules. Ginkilala na patay kay Arian Mark Salaver alias Jok nga ginreport nga may mga kaso sa naglain-lain nga police station diri sa Syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Major Richie Gohi, hepe sa Police Station 4, nagwa sa inisyal nga pagpangusisa ang ginsulod sa balay nga nahamta sa isa ka compound ang biktima kag gintiro sa makapila ka beses
Visayas. Sa diin, na-recover na pulo ka empty shells ng kalibre 45 nga armas luthang kag 3 pa kaslaga. Ginaaligar sa himata ni Salaver nga madamong armado nga tawo ang may kahimuan sa pagpatay. Sa karon, padana investigasyon sa otoridad agud may establishar ang reason sa kag posible nga pagkilala man sa mga sospetsado. Ginkumpirmar ni Police Major Richie Gohe, ang hepe sa Police Station 4, nga ila ginausisa ang report nga ang biktima sa pagpagluthang sa sulod mismo sa iya puluyan nga kilala kay Arian Mark Salaver alias Jok Jok, ang suspetsado man sa pagpatay pagi sa pagtiro sa isa ka barangay Tanod kag isa ka tricycle driver sa may Police Station 2. Ginkumpirmar man ni Gohe nga si Salaver mo ang nakapalagyo sa operasyon sa Police Station 7 sa kaso nga robbery hold-up. Sa Police Station 4, ginpahig ni Gohe nga si Salaver ang suspetsado man sa kaso sa pagbuno apang tungod sa kadlok sang ginbiktima sini, wala sang may ginpasaka ang kaso. Si Salaver sa liwat na sa manunduman gintiro sa ginaligar hindi magnubo sa 5 ka armado nga matao sa balay sa Purok Kabakawan, Barangay Villamonte, diri sa siyudad sang Bacolod. Gintawag man nga unlawful sang amay ni Arian Mark Salaver alias Jok Jok nga si Ramon Salaver ang natabo nga pagpatay sa isini nga bata. Suno kay Ramon, tama na kuntani ay sa kalupok lamang tungod sobra-sobrang ginhimo siya bata ang ginaligar, ginubos ang unod nga bala sang magazina. Nagalaom si Ramon nga matagan sang kasanagan ang kaso sa pagpatay sang iya bata. Samtang dismayado man ini sa ginhimo o pagsulod lamang sila compound kag ginaligar, ginpahapa pa ang ila mga himata. Ginkumpirmar man ni Police Station 1 Commander Major Ramel Sarona nga may nag-report sang abduction sa ila alas 10 sang gabi sang Pebrero 8 nga ginaligar ang tabo sa Purok Boulevard, Barangay 13, siyudad sa Bacolod. Suno kay Sarona, ang nag-report mo si Erica Villaflor, 21 anyos nga live-in partner ni Julius Numipig, 33 anyos nga mong nasapuan patay sa banwa sang Ibi Magalona sadtong aga sang Pebrero 9. Dugang pa sa aligasyon ni Villaflor, nagabiyahe sila sa tricycle sang may nagsakay nga duha ka pasahero kag pagbanawg. Ginaligar sini nga may van nga nagpundo kag puwersa ang ginsakay si Dumipig samtang siya ang nakadalagan. Sa karon parang pang-investigasyon sang kapulisan bangod nga wala sang saksi sa ginaligar abduction kag wala man sang CCTV sa amo nga lugar. Angot man sa mga balita, isa kapila sa likod tugas ang pagpangluthang ang nagresulta sa kamatayan ni Julius Dumipig nga nasapuan sa sandalan sakop sa barangay Tabiye Banwa sang Ibi Magalona kahapon sang aga. Sino kay Captain Eric Doronilla, Chief of Police ang Ibi Magalona PNP, kumpirmar sang nanay kag live-in partner ang identity ni Dumipig nga ginaligar ginabdak sa Purok Boulevard, Barangay 3 sa siyudad sa Bacolod gab isang Pebrero 8. Dugang pa ni Doronilla, dako ang posibilidad nga ginbilin lang ang bangkay ni Dumipig bangod wala man sang recovery sa lugar. Wala man sang ideya ang kapulisan kung ano nga sa armas luthang ang gingamit sa pagpatay sa biktima. Sa karon padayon man ang investigasyon sa kapulisan kag pagpangita kung mayara sang saksi sa natabo nga insidente. Nagdesisyon ang Bacolod City Police Office nga ipagi sa virtual ang Peace Covenant signing bagod sa paraan nga pamahog sa COVID-19. Sunod kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang mga kandidato lamang sarang makatipon sa mga lugar sa dayon pataguyunon ang Peace Covenant signing agud masunod ang health protocol. Ang Asenso Bacolod magatipon sa ila headquarters sa Barangay Villamonte kag ang Grupo Progreso magatipon naman sa New Government Center. Samtang ang mga independent candidates ang magatipon naman sa roof deck sang Bacolod City Police Headquarters. Ginalauman ni Bacolod City ako ni Martir nga tumanon sa mga kandidato ila pangako nga ipaluntad ang credible, honest kag peaceful election sa syudad sang Bacolod. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot na sa 168,025 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 449 ka bag-ong nga kaso. Sa bagong nga kaso, Iloilo Province may na-record nga 131, 94 sa Negros Occidental, 82 sa syudad sa Iloilo, 46 sa Bacolod City, 27 sa Capiz, 22 sa Guimaras, kag 11 naman sa Aklan. Samtang nadugangan sang 1,030 ang recoveries ginagdala sa kabilugan nga 155,388 kag 20 bag-o na patay nga nagdala sa kabilugan nga 4,950. Ang Western Visayas may 17,622 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Borders sa Pilipinas liwat nagbukas para sa mga fully vaccinated nga international travelers. Samtang PNP may persons of interest na sa pagkamising sang 26 ka mga manugbulang.
Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Sa ating mga aksyon, nagpapagita sa hapon, epektibo, grant viral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin lang sa tubtub 3 ka minuto sa imulawas, samtang padayon ang pagkusko. Safe ini, bawod wala inis ng chemical component. Magluwas dire ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa mga nagaantos ng kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergy. Sige, kay Homa Lumena dira maayong aga, Melvin Peñafiel. Kag kay Vicente Encarnacion Similiano. Mayo ka pa, Aksyon Boy, balaan mo si Eden Tia, Waigid. Ang sano na? Ano naman? Ang kanta, Grosang Kwan, tong Okay. Ate, sige, go, ang action nito. Siyempre doon nauna siya gamay sa akon mo mga one day. Ang kwan, ang kanta. Oo. Ang kantawan na sa pauna-unaya, kundi nga kung kabalo kaya sa mga kanta, sige. nga mga daan niya. Hindi blang kabalo ka gani sa kaya inyo gali at simpo, breathless na yung kumugali. Breathless na. Ari guro daw mga day before breathless pag siya. Basta good morning yesterday kasi nga ni kanta mo, doon ipat ko bala mo. Sige, go. Kay di nga to. Ito yung mustang kuan sports. Sports, hindi. Doon naubos kita swerte nila. Doon naubos kita swerte nila. Kay, bawi lang daso naman Uwa. May bawi lang. Oo. Kung Kay, sa- ito kalaw, ay mo pero may mga Kung kamudaw sa amigo na. ko pa bala nga mga punga-punga bala niya, malot-malos na na. Ha?
Nya malus lang na. Alala. Kay Eddie Laus, good morning. Ara lang sila kuno ni Nana Isabel, naga-monitor dira sa may Victoria City. Salamat. Gary Orokay, good morning. Ga-monitor gid me dire sa Napaturan. Dining Napaturan. Dining Napaturan, Gary. Ma'am Vanessa Mayo, of course, listening inside my Infinity Sports Coupe in Rochester, Minnesota, USA. Bago-ni nila nga kwan, guro, slakyan. Oo, Ya, yes. dali ko nga magpuli ni sila. Kay Kaya ang dalon nila to sa akon. Nga ba, pilon na nila. Nagambala to si Doc Mahay. Yan yung daan niya. Tagdo na kayo sunod. Pilon lang. Doon namin ko rin ko, may salakyan yung inflatable lang, no? Nga, pakupusan lang nanay ko, ano, tapos pilon lang, tapos pag-abot di, hanginan. Nya ko nang daw, pahangini lang to Oo, namin ko rin, no? Yes, Ma'am Van, kay Doc May, of course. Kay Barky Tribe, good morning, Aksyon Radio. Kay Kim Poyulo, kuno permigi nagapamati. Salamat. Yes. Of course, our birthday girl, belated Yes. happy birthday. Ma'am Luing Melos. Kahapon Kay nga Sir daw. Melchor dala. Yes. Do kwa na siya, do 20. 20 plus 22 na ko ng bal ni 32. Miss Umila. 20 plus 32. 20 plus 32. Yes. Kay Barky Tribe man, Family Yulo, nagapamati man. Kay Richard Tibor Roma, hindi na magrason bala din. Okay. Kapag asang den, yung bala kay Dean, gidya mo. Ma'am Jinky Talagdon, Ara man is watching. Dugay ko wala kita si Maninoy Coleo, wow. Leo, Benitez. sino na Le- Lester? Ay, Lester, gali. Ano? Hindi alam ko yun. At least El Gapon. Kay Maninoy Lester Benitez. Lester Ray Benitez. Yes. Dudugay ko wala siya kakita diyaw. Gani, basi kon gasako bla. Oo. Or gatipon pa siya sa mga inugsen niya naman ng Mga stars. stars niya daw tiningo, bigyan siya ng ligad. Oo. Basta dugay tingog naman. Salamat ha. Please sa mga nag-Facebook Live viewers naton, hindi ka mo mag-dinalok. I-share niyo man ang Facebook Live naton. Oo. Sa inyo sininga Facebook page kay para damo sang makatan-aw man sa to, no. Oo. Ti sa konra nga Maninoy, Kapitan Bob. Kapitan / Doktor. Kapitan/lawyer. Oo, doctor, lawyer, / patigayuner. /fixer. Pixer. Bob Francia, good morning dira sa imo. Buksan to kuno kagabi ang ang Balikbayan box number 3. Oy, ala, bongga. Ti may palabuton to tugle. Oo. Bis ka nang baho lang sang box, Oo. Number 3 pa lang ha, ang buluksan. Oh, hasta pilat gani. 24. Ay, ala, bongga. Wala, way panalabot sa ipadala liwat ha. Hala, sana all. Thank you so much, Alaga the Kevin Henry. Dan like and share po. Sa iban man da, please comply. Please comply. Sa mga taga Hinubaan dira, Hinuban-ons, good morning dira sa inyo, especially sa naga-monitor man sa Alagad Radio. Hinuban-ons gali na, no? Hinuban-ons, Hinuban-ons. Ano mo pa lang ilang pagtao? Ano ba si mo be? Sa akin, hinubanyon yan. Hinuban-yon yan. Sa kay classmate ko da, Mayor Ernesto Estrao. Good morning, Mayor. Good morning, Mayor. Kaya monitor gina siya. Gapamati gina siya sa aton nga broadcast termin. Sila man- Gapa-update siya sa mga balita. Perfect. Sila man ni SB Jason Tupas. Nagapamati gid. Yes. Ma'am Jinky Dalagdon, thank you so much for sending 100 stars. And of course, ginagreet niya lang Mr. B-Boy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Sir Noel Amar, Ma'am Lily King, Alex Monteza, Milili Oligo, Alma Oligon, Emma Abaluna, Ababaw, Serella Samar Aguilon, and Meralyn F. Mo kompleto pa yan, may ano pa yan ba? F. Tibag. Salamat, kid. Thank you so much, Ma'am Jinky. Kaya sa iya family dira sa DSB no? Kay mo to na lawag mo. Yes. Ang family niya sila ni Austos so mo to gali do lost to sa mga agaw. Sige lang, Basta aga, direction ba? Dugra, ano pa na nga nga brain cells mo, daga stretching. Daw kalaing gali kun lost ka kun agay nang ang agahan ka man lang. Oo. Daw pareho sila blang nga aga. Oo. Daw Kailan? daw hindi ko kaya kanin ko daw anong adlaw gani subong man. Sige lang, dugay makuan ka na mabugtawan ka na. Dugay guro kasi kung makatulog kumayo.
Basi Power nap. mamarasmas na kublaw. Power nap lang gamay ah. Karon mo power nap guro. True. Before ka mag-go home. Sige, standby sa mga balita national. Siete. Samtang 60,738,897 naman ang nakabaton sa first dose kag 8,200 o kung 8,240,672 naman ang nakabaton sang booster dose.
Ginkumpirma naman sa Philippine National Police nga may natumod na sila nga person of interest angan sa pagkamising sang yara sa 26 ka manugbulang gikan sa nagkalain-lain nga lugar. Sinagay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo nga nakakuha naman sa ebidensyang Criminal Investigation and Detection Group kangay sa mga CCTV footage. Ginpahayag ni Fajardo nga ginatutukan na sa karon sa mga investigador sa pagpanguna sa CIDG ang natumod nga person of interest. Wala man ginkumpirmar sa otoridad kung may mga pag-angot ang pagkadula sang 26 ka manugbulang. Nagapabilin ang pag-abyanay sa Pilipinas kag China sa piyak sang territorial issues. Ginhimo ni Department of National Defense Secretary Delfin Lorenzana ang ining pahayag kadungan sa turnover sang donasyon sang military equipment nga nagabalor sang 1.05 bilyones dollars o kon pesos gikan sa Minister of Defense sang China. Suno kay Lorenzana, ginapakita lamang sa military grants ang China kung ano ka civil, diplomatic kag mag-abyan ang duha ka nasyon sa pihak sang mga issue. Ginkumpirmar sang apat ka mga anay matagas nga opisyal sang Communist Party of the Philippines, New People's Army National Democratic Front nga mga miyembro sa Makabayan Bloc o kung kabag kabataan anak Bayan muna Act Gabriela ang mga opisyal man sa CPP, NPA, NDF sa weekly report sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ginpamatud-an kag ginkumpirma sa mga anay rebelde nga sanday Jeffrey Celis alias ka Eric Almagabin, Arian Jane Ramos kag Joy Sagino alias ka Amihan nga sanday Nery Colmenares sa Turo Campo, Liza Maza kag Deli Casino sa Makabayan Block ang mga operatiba sang CPP, NPA, NDF nga ila nakitaan sa mga regional committee meetings sang CPP, NPA, NDF. Sa matuod sunod sa mga inimayara sa tatlo kasahi sa meeting ng CPP, NPA, NDF, ini among L1 nga open meeting kag kaupod ang mga tao, L2 underground meeting kag L3 CPP o kon party meeting. Sunod pa sa mga ini nga ang mga mamalida sa kabag amo man ang ginakuhaan sang pondo kag nagapangayo pa sila abroad. Sa katapusan nga bayan sa aton balita nasyonal, ang pagkuha sang siyudad sang Manila sang number 1 nga rank sa 2020 ranking sang highly urbanized cities sa idalom sang Cities and Municipalities Competitive Index. Ang isa ni testamento sang liderato ni Mayor Isko Moreno Dumagoso kag kung ano iya mahatag sa mga Pilipino kung natagan sang kaygunan nga magpamuno sa Pilipinas sa sining panahon sang kabudlayan. Ang syudad sang Manila nagdaog batok sa 32 ka iban pa nga local government units sa bilog nga pugsod pagkatapos nga nakakuha ini sang overall score nga 85.9782 nga suno ini sa pagpahayag sang Department of Trade and Industry. Ang local government sa Manila nagpanguna man sa government efficiency kag infrastructure pillars nga mayara sang 20.5491 o kon 15.476 nga porsyento nga score. Ang syudad ako ng Cities and Municipalities Competitive Index ang tuigan ini nga ranking sa Philippine Cities and Municipalities develop ako naging develop sa National Competitiveness Council pinagi sa Regional Competitiveness Committee sa assistance man sa United States Agency for International Development. Ang rankings ang inbase ini sa apat ka pillars nga nalakip sa economic dynamism, government efficiency, infrastructure kag resiliency. Sa idalom sang liderato ni Moreno, ang Manila nagpanguna ini sa government efficiency kag infrastructure kag ikatatlo naman sa resiliency kag economic dynamism. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:34. Inyong imamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon report, second portion, ubod kay Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, ubod gyapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, mga kaaksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.